Gin-aprobahan na sang Department of Budget and Management ang pagpagwa sang 1.665 billion pesos bilang dugang nga pondo para sa rice seed program. Sunod sa Department of Budget and Management ang amo nga kantidad na pagagamiton o kon pagagamiton para sa pagbakal, pagdulong kag pagpanagtag sang inbred certified seeds para sa dry season sa masunod nga tuig. Kaupod man ang pagbakal sa mga kinahanglanon nga salakyan kag makinarya sa agud masiguro ang husto kag epektibo nga paghatag sa mga serbisyo sa produksyon. Ang Rice Seed Program nga ginapatuman sa Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute may katuyuan nga magpasanyog kag magpanagtag sa mga dekalidad nga inbred rice seeds para sa mga mangunguma kag para pabaskugon ang asosasyon sa mga seed growers. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions kahapon nga adlaw. Magabalik ang transactions sa subo nga alas 9 sa aga. Sa aton nga reference rate, 58 pesos and 83 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 55 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 44 pesos and 88 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 65 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 67 pesos and 38 centavos ang baylo sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o kun BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kun BSP.